Kag sa Good Vibes, duha pa ka mga student athletes sa Western Visayas ang nakabreak sang record sa discus throw event kag 200-meter run sa palarong pabansa 2025. Nakatiniilang nga nagadalagan si Trixie Ann Arellano sa Concepcion Central School sa Iloilo Province sa ma-break ang 2008 record sa elementary girls 200-meter run nga iya natapos sa sulod sang 26.4 seconds sa palarong pambansa 2025. Dungan sa pagsaulog sang kadlawan sang 11 anyos ang pagkuha sang gold medal para sa Western Visayas. Dugang naman nga gold medal na nakuha ni Josh Gabriel Salcedo sa Antique Vocational School para man sa Western Visayas sa discus throw event sa palarong pambansa 2025 sa Ilocos. Ang grade 11 student ang mayara sa nga 45.52 meters nga throw nga nag-break sang 2023 palarong pambansa record nga nakuha sa ni Irex Villanueva sa Romanito P. Maravilla Senior National High School sa Bacolod. Ikaduha na ini nga record-breaking performances o kung makatatlo na sang nakuha ang mga record-breaking performance sa mga atleta sa Western Visayas sa palarong pambansa. Ang Western Visayas ang nagapangatlo sa initial overall medal tally nga mayara sang 16 ka mga gold, 19 silvers kag 16 ka mga bronze medals as of 12 noon sa Mayo 28. Kabayan sa mga nakakuha sang duga nga mga gold medals sa Bacolod swimmers sang St. John's Institute nga Sanday Nash Benjamin Llamado na nangibabaw sa 200-meter freestyle kag 4x100-meter freestyle relay sa elementary boys division. Gold medal naman sa 200-meter butterfly kag 4x100-meter freestyle relay kag 4x100-meter medley relay ang gindaog ni Rihanna Montelibano sa secondary girls division. Kabayan man sa rhythmic gymnastics sa elementary division si Alana Gian Lim nga nakakuha man sang gold sa team event.